Kapuso, beat the deadline. Malapit 100,000 ka benepisyaryo sang tag 2 kilo nga bugas sa Bacolod City ginapaabot nga mahatagan sa pagpadayon sang distribusyon buwas last day, Sabado. Yaring balita nga atong gitutukan. Sa mabot nga Sabado, mapadayon ang tagtaga ng isang tag 2 ka kilo nga bugas sa mga residente sang syudad. Sa datos ng DSST, malapit 100,000 pa ka packs ang target nga papanagtag sa mga benepisyaryo. Sa monitoring sang talatapan, madamo sang wala nakakuha sang ayuda, kalabanan diri ang mga nag-iisar sa mga subdivisions. Sa ulihing lista, sa 344,252,000 pa lang ang nakakuha. Madunduman, naging pila sang LGU nga hatagan ang tanan nga residente, kasunod sa pagdeklara sang state of calamity sa Bacolod. Most likely mga tiga-subdivision. I'm sure daw, I'm not sure, but daw muna ang ato nakita no, sa mga barangays nga may Dlagco subdivision, ang take-up sa bugas hindi ka muna kadamo. Ginhungod man nga pasobrahan ang numero sa mga ginputos nga bugas para sa mga verified residents. Pero pananglitan niya hindi maubos, gamiton ini sa LGU bilang paniganang ayuda sa tion sa kalamidad. Samtang matamat na nga nagasunod sa price cap ang pila ka retailer sa syudad. Kasubong kay Benji nga nagabaligya sa well-milled rice. Plastikan mo pa, bayran mo pa sang konti, pirdi Ti pilala na dangamon man. Way ka choice kinanglan mausunod kagid sa kan sa mando ni President. Wala naman sang regular milled rice sa mga lokal nga merkado. Ang manugbaligya nga si Raymond, nagbahay nga pigado kuno ang baklanay apisar nagbaratong presyo. Mahal na nga daan mo, wala pa man ginubo sa ano niya, makuhaan na to, mahal pa gid di pa gid ano nga magbaligya tag 41 lugi gid eh. Opo, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.